Pagkatapos sadto nagbalik liwat si Jesus sa igad sang dagat sang Galilea. Madamo nga mga tao ang nagpalapit sa iya. Gani gintudloan niya sila. Kag samtang nagalakad siya, nakita niya ang manugsukot sang buhis nga si Levi nga anak ni Alphaeus. Dito siya nagapungko sa balayaran sang buhis. Nagsiling si Jesus sa iya, "Dali, sunod ka sa akon." Kag nagtindog si Levi kag nagsunod kay Jesus. Karon, samtang nagakaon si Jesus kag ang iyang mga sumulunod sa balay ni Levi, madamo nga mga manugsukot sang buhis kag iban pa nga ginakabig nga mga makasasala ang nagupod sa ila kaon. Kay madamo na nga ang nagasunod sa iya. May mga manunudlo sang kasuguan nga mga Parisiyo nga didto man. Nakita nila si Jesus nga nagakaon upod sa mga manugsukot sang buhis kag sa iban pa nga naginakabig nga mga makasasala pareho sa mga manugsukot sang buhis. Nagpamangkot sila sa iya nga mga sumulunod nga ang nagakaon siya upod sa mga tao nga pareho sina. Nabatian ni Jesus ang ila pamangkot, gani gisabat niya sila. Ang tao nga maayo ang lawas, wala lang kinahanglan sang doktor, kundi ang nagamasakit lang. Gani wala ako nagkadto diri sa pagtawag sa mga nagakilala nga sila matarong, kundi sa mga makasasala.